Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Diri kita Huwebes na presentation Agosto 4 tuig 2022. Aksyon Hotline. Nauna kita ng Huwebes sa ikawalong nga bulan. Kumusta ka mo mga ka-aksyon? Kapin pagid sa mga lugar no nga porti kahapon ang pagtupa sang ulan may ara bala. Nagkalabasa dira sa inyo mga kagamitan, mga appliances kung nalabot ginman sang tubig dala sa pagtupa sang ulan. Aksyon Hotline! Mga ka-aksyon tang nga nagamonitor via Facebook Live kag YouTube sa online. Good morning and welcome to the show. Muman ang aton mga ka-aksyon nga nagamonitor na paagi sa Transistor Radio kag ang iban nagamonitor sa ila mga salakyan. Aksyon Hotline! In ka man nga bahin siyang kalibutan, pwede kagin malabot kag pwede kagin makamonitor basta may ara ka lang available nga internet connection. Aksyon Hotline! Aksyon are hupon checking in until 9:30 karon iyang nga aga. Nanong pila ka madalag ko nga balita, unahon ko lang ning patrol in a short while nano ini. Aga pang balita ta may nasapuan naman nga patay ho. Aksyon Hotline! Biktima sang pagbuno. Ano bala ang background? Isa ka clerk kag assistant secretary sang barangay ang biktima base sa pagpangusisa ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Hotline! Unahon ko siya dugay-dugay sa report sa patrol kung anong latest gid sini, no? Ano ayan ang madalom nga motibo sa pagpatay sa biktima? May ara na ba na natumod nga suspect ang mga otoridad? Aksyon Hotline! Ano pagid ang aton mga talakayan diri sa lokal? Ma-check man kita karon sa Commission on Elections mansubong adlaw Agosto 4. Amo ini ang katapusan ngadlaw sang ginapatigayon karon nga ERB hearing. Now, kundi may ato nagligan nga 30 kapin o lapit 30 ka mga bakulod noon nga ginapatawag sang COMELEC kag ginapasubmit sang ila sinidugang nga mga dokumento to prove sang ila application for registration. Tinanong sitwasyon to nano nakapasar sila kag malakip sa mga listahan sang bag-o nga mga butante nga iga-submit dito sa Metro Manila. Aksyon Hotline! Ibaloon talang nagkaroon sa taga-pamuno sang Commission on Elections or COMELEC diri iya sa Bacolod City. Amo man sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Maki-update man kita no sa Station 1 karon, parte naman niya sa tong ginaligar kaso sang abduction nga nagluntad dira sa Barangay 35. No, tiduhan ni ka mga persona nagpamunit lang dira no sa may kilid iya sang baybay ang natabo ginsipit allegedly sang 4 ka mga tawo tiway ni magkapauli tubtob kagabi sa ila puloy-an o nagakabalakan ang duha niya kabataan nga lunsay pa babayi. Aksyon Hotline! Ano ang latest diri? May ara bala update sa investigation sang pulis station number 1. Aksyon Hotline! Sa piyak nga bahin, Congressman Greg Gasataya napilian bilang miyembro o kon katapo sang Commission on Appointments. Commission on Appointment. Isa ini
ka puderoso, no, nga makonsider naton nga sahi sang nangin responsibilidad. Kag ang pag-appoint sa iya o kung ang pagpili sa iya bilang kabahin sang 24 kay ti 12 diri sa Senado, 12 man sa bahin sang Kongreso. Hotline. Sila ini ang mag-approve sa mga gina-appoint sang presidente diri sa pungsod na Pilipinas. Hotline. Ti siling ni Congressman Greg Casataya, siling nga ti bugal man ini sa makuludnon kag sa iya personally, bango dumalin sang una, wala pa sang congressman nga nangin kabahin, no? Sining Commission on Appointment. Ini siya gintukod kag puder nga ginapatigayon ginaangkon dira sang pila ka mga miyembro sa Senado kag Kongreso sa idalom sang 1987 Constitution. Action Hotline. Ari pagiday libre sakay program. Kung isang muna makabati ka ni libre sakay program, lipay ka mong even sadtong tiyempo gagrabing pandemic, no? Pag-igo diri sa aton sa Bacolod and sa iban pagid nga malugar. Ang libre sakay program initiated sang gobyerno ti may-ari ho ang Office of the Vice President. May-ari diring bus nga magabiyahe sa Bacolod, no? Tigaling kay kahapon kumo nga may mga nagpamalabag nga mga grupo sang transportasyon tingin talakay sa konseho o padalman ta pag inidugang dugay-dugay. Action Hotline. Kaundan sa mga detalye sinibantayan sa nagapadayon ng pagpangalagad sang inyo palatuntunan Action Hotline. Action Hotline. Tama ka-aksyon naton mas nabi ipagin nga magluwas sa inyo pagmonitor, pagtutok karon nga agad diri sa aton sining nga Webes nga presentation. Ang nami ipagid kun inyo ma-like ug ma-share ang tanan nga mga program sang Action Radio Bacolod. Alas 8:20 na. Action Hotline. Unahon ko lang si Action Alvin Graba. Initially kay ina na report niya naman ni, pero gusto ko gid kuhaan siya sang dugang nga madetalye kay na-interview niya ang kapitan dira sa Barangay Singkang. Now, isa ka clerk kag siling ni Action Alvin assistant barangay secretary ang biktima. Tinasapuan na lang ho, lifeless, why na sang kabuhi. Ano bala ang latest investigation sang kapulisan? Nga ang nangin biktima na siya sang pagbuno o yari ang detalye kag ang follow-up sang patrol with Action Alvin Graba. Patrol reports. Action Alvin, ano gid ang dugang sining nga detalye? Aksyon na art sa karon hindi pa matungod sa mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 8 kung motibo sa pagpatay diri kay Assistant Secretary sa Barangay Singkang Airport nga si Reynold Apuhin, 34 ano. Nagapuyo ni siya aksyon na art sa puro ka Sampaguita pero kagina na sa Puan alas 2 pasado kay na sang aga sa Alice Street, Barangay Singkang Airport. Malapit lang gid action arch siguro more or less mga around 500 meters ang kalayoon pakadto sa ila sining puluyan sang biktima. Nawasuno diri kay Police Major Jory Puerto ining biktima action art ang nakaangkon sang duha ka malubha nga pilas, una sa iya sining liog, ikaduha sa nawalang bahin sang iya sining dughan. Now hindi pa man matkoy ko mo hindi man matubod pa sa karon ko anong motive kay ginpamangkot naton base bala hold up sa sunod sa iya intact man action art ang ID, ang cellphone, ang kwarta sang victim in short of it sunod sa iya sa karon hindi pa nila ma-establish kung ano gid bala ang motibo. Ikaduha diri action na art kay kagina nakakita sila sang initial pa lang no nga CCTV footage kagabi action art ko mo ang ini nga biktima nagaobra sa barangay sa barangay Singkang Airport kag ang ini nga biktima allegedly mga alas 11 pasado action art nagwa ni siya kag ginaligar nga may ginlagas ni nga duha ka lalaki naka-hood
nakasuksok sa bayan na may hood bala aksyon na art. Okay. Kag dira na aksyon na art wala na nakabalik pa ang biktima. Pero Ano nga ginlagas niya? May posible may mga kaakig siya samtang nagalagas? Anong ginlagas siya man? Ginpamangkot nato anong purpose nga ginlagas niya diri action art suno. Kilala niya posible o nano? Nan posible kilala ya action art. Okay. Kay ang victim action art suno kag base sa pahayag ni Major Puerto ang biktima miyembro sang LGBT. Okay. Oo, so amo na ang isa sa mga rason niya nga So, posible. ara siya mismo kagabi, nag-duty siya sa barangay hall. Ara siya kagabi sa Barangay Hall action na art. Kay normally kisa kuno kagabihan man siya kay damo man sang ginaobra sa Barangay Hall action na art. Ang barangay hall sa Singkang, ara niya sa kwano, sa may, ano nga puro kanina? Kung magpadulong ikaw sa dalan sa pakadto sa Magsungay. Sa wala siya, no? Sa wala? Kung facing ka pa baybay patuo siya action art. Sa tuo. Oo, sa tuo siya. Okay. Facing dara siya action na art kag normally lakat lang ni siya action na art magpauli iniabati man sa pagpangunsisa sa mga kapulisan and it just so happen ka alas 2 pasado kay nasa nga aga nga ini siya action na art suno kay Major Puerto nga natubong ini nga insidente kag aga na adlaw na abi na aga na nasapuan ang ini nga victim action art nga nagakayaon sa kilid sang dalan action art. Balihalin sa barangay hall, Action Alvin, layo-layo pa ning nakadtuan niya antes natabo ning insidente? Yes, action na art kung lantawon mo gid halin sa barangay hall pakadto sa ila sini nga puluyan medyo layo-layo gawa action na art. More or less siguro mga kumalakat ka lang sobra 2 ka kilometro. Oo. Okay. So, amo ni ang masami kay bisan gani ka istorya taman gani is kapitan amo man ang iya sining opisyo from Barangay Hall tung magpauli ginalakat niya lang action art. So, alin sa barangay hall, ang iya gid puloy-an din ni siya o din si Kagi? Ang iyang agyan action na art halin sa Barangay Hall Malakat unhan pakadto JR Torres Elementary School di ba malikong kada kami sa nga danan da mo Tabot mo sa JR Torres sa eskwelahan maliko pagid siya pakadto na to sa subdivision mismo nga airport. Yes sir sakto na pakadto Singkang. Okay. Oo, kundi maagi pa na sa Taytay jutay gamay lang man na diferensya gikan sa Taytay pakadto sa ila sini nga puluyan aksyon na. Alapit lang da sa Taytay ang balay nila. Yes sir. Sakto na aksyon na art. So din dapit da along the way natabo yung insidente. Along the way aksyon na art sa dalan sang sa may nasa puwan siya? Nasa puwan siya sa may Alice Street action art. Yes. Sa may Alice. So mali nakalabay na siya sa JR Torres, nakatabok na siya sa Taytay. Nakatabok na siya sa Taytay sa along sa may Alice Street action art kay may isa pa ni Kabangga nga yaliko ano pagkatos balay nila. Okay. Oo, sa may Alice Street diri na siya nasa pan action art nga nagakayaon. Ari ang pahayag Police Major Jory Puerto. So karon mag-abri ang mga establishment in this area ano naman ang mga CCTV nga posibleng agyan sa atong victim na atong suspect. Pila ka suspect ang nabuno diri sa biktima sir? Ang sa CCTV duwa ang naglabay nga natakot sa barangay sa mga naglabay ng victim ta. So posibleng duwa ni amo ni ang natanaw sa tong duwa nga nauna nga nagabot. Tapos may mga scientifics mga establishment na agyan ini mga operate ano pa dapat pa sila to karon. Yes. So bali ining duha ka mga persona nga naka-hood. Bali na una niya naglabay. Naglabay niya na una. Naglagas na niya ang victim. Naglagdagon niya naglagan pa. Naglagas. So bali ang atong na victim di member na sang third sex. Kaya siya. LGBT siya. Ang victim ta wala man sang binadula ang belongings. Kakman ang mga sa araman sa mga wallet araman ang pagka. Sir, initial motive? Wala pa pa naman sir, bali karoon pa sa establish pa sa motibo kung ano kitang nalingan may pag-alala sa ila pag-away kung member sa LGBT na ito na victim may nakikita niya yung mga suspekta.
Aksyon na art ang kabahin gid lamang sang pahayag diri ni Police Major Jory Puerto kay como ongoing pa man ang investigation, but definitely isa sa ginalantaw nila ining duha ka mga persona nga nakasuksok sang may bayo nga may hood bala action art. Okay. Muni ang nakita nila initial sa CCTV, pero i-check pa nila kung iban pa nga mga CCTV sa iban particular sa iban nga mga CCTV sa iban nga mga establishment bala action art. Okay. Now, So bali ang nasapuan sa bangkay niya na waay ang mga pamalay? may ara actually pamalay action art. Okay, Na- okay. Oo, may na damo pamalay actually mo kung kigulan taon mo. Dagko man gani mga pamalay bala action na art dara sa may area sa may Alice Street and ti alas 2 kagahon. Posible natabo ang incident alas 2 kagahon, so gakatulog man posible action art no ini mga tao. Anyway, sa karon ga panawagan man gani si punong barangay Rosini District Action Art. Okay. Sa posible nakakita kung nakabalo kung sino ining upod sang biktima sang iya sini kay gin confirmer niya ini action art nga nagaobra ni siya as clerk and at the same time assistant secretary sang barangay Singkang Airport Action Art. Sa diin sunod sa iya paglaragway ini masyado kabuot mapisan na klase sang empleyado sa gani labutan gid siya sa gabi para sa pag-obra gid lamang action na art para sa mga kinanglanon man sa barangay. Rason nga sa karon ga panawagan gid sa kung sa posibilidad nga may nakakita nga mga witness responsable sa pagpatay diri kay apuhin action na art. Pila ka bilog pila siya? Duha action art ang Grabe. initial. Liog kag ang nawala nga dughan. Oy, So malubhagid nga pila sa action na art ang naangkon sa sining nga buno biktima. gid man no, na-confirm buno gid man. Buno gid action na art as Okay. initial bisan ang mga kapulisan, even si kapitan ang nag-confirm man sa aton nga ini siya ang ginbuno. I thought all the while kagina gintiro mo pero si kapitan nag-confirm nga ini siya ang ginbuno. The same ang mga kapulisan led by Police Major Jory Puerto action na art. Okay. Ari ang pahayag ni punong barangay Rosini Distrito. Ina-check pa naman ang goal kung may upod siya o galakat sa puli. Kay usual na ya, salin sang gobrado sa galakat lang gid na siya kada puli ya. Kag kung dulong na siya, hindi siya gusto sa gawa sa dala na sa kay malakat-lakat na siya. Samtang galakat pa uli, ginbantayan. Hindi ko hindi kami sang pero ginaimbestigaran pa nila kung ano ang natabo kung gibantayan or may upod na nga daan. Di po ay pamabalaan gid. Di ba man siya kontra sa... Wala man sa kontra. Wala man siya may akik sa iya. Although wala man. Ano siya sa komunidad? Okay, gid kay Talawbo naman siya kay siya na din nagapikorar sa purok nila. Oo, isa. Basta may panawagan ka. Ako nagapanawagan ko sa mga nakakita, kilala nyo man na si Bibi. Kung may lead ka mo nga naupod dyan sang gabi, mga 11:45 hasta alas alauna, makigangot lang sa barangay or sa pulis, tagin yung mabuligan, tamusulbar, kay kabaluman ka mo ano kabuot sini. Aksyon na art kabahin gid lamang niya sa pahayag ni punong barangay Rosini Distrito. So may plano man sila action art mabulig man ang barangay, Okay. especially sa kinanglanon sang pamilya sang sining iya empleyado action na art especially sa paghahaya. So magadepende ni karon action art kay may plano man sila nga magpakatigayon man sang emergency meeting bahin sini action art. Report sang patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Hotline. Nagapanawagan karon ang barangay kapitan dira sa barangay Singkang kun mahimo sino man ang nakakita kag pwede makabulig sa investigation sa kapulisan kun mahimo makigangot sa otoridad, no? Pwede dira sa barangay council, pwede dira sa ino mga barangay officials, agud mahatagan hustisya ang natabo sa sining clerk kag assistant secretary sang barangay Singkang Airport. Hotline. Ang pag-intindi kuya kung ako maglantaw kung ikaw nakakita nga may naglabay nga sa imo lugar
ginaobrahan mo man o kung sinyo puloyan, ang tendency sila ti masunod ka, malagas ka, kay kilala mo, no? Do mo na. Pero sa sininga kausa ginapadaluman, pabla kung kilala niya ni kag anong rason nga agang ginbuno gid siya. No, madalom ini nga dapat tutukan sang mga otoridad. Alas 8:33 na. Pagbalik ta karon ha, may bisita ko diri nga mga teachers sa nagapadayon sa gihapon nga brigada eskwela. Bantayan inatanan sa pagparumbalik sang inyo panatuntunan. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsored Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede
kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kung mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat,
kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa mga nagapamangkot sa aton sining nga promo, dugay-dugaya kay plastar ko ni sa inyo kay may bisita nako nga ari diri sa Studio A sa Action Radio Bacolod. Abahin marinis ang ginahimo namon nga obligasyon kag responsibilidad naton nga mag-inform sa public kapag support sa mga program like the Brigada Eskwela, no? Ti kahapon lain man tong bisita ko di. The other day si Action Marlon sang nagbulos di siya ano tong school ang iya na bisita. Subong mangin kaupod na naman ang taga MG Medalya Integrated School sa lugar kag teritoryo ni Action Boy Duran kag kagawad Action Eric Magbanwa. Joining us this morning diri sa Studio A sa Action Radio Bacolod is Ma'am Mary Jane Di Oca kag Sir Herminio Rimada Jr. Now, perti. May kayaga pa di sila. Way man ni sila ginhapo pagsaka di sa studio. Hello, sir. Ma'am, good morning sa inyo. Palaglang ko po siyang aton botan. Welcome diri sa Action Radio. May ngagagid. Unahon ko si Sir Herminio Goro sa iya sining greetings. Mayong aga Action Art kag sa tagpalamati sa Action Radio. Madamo nga salamat nga gitigaan kami sang oportunidad nga mapahayag man sa kahanginan ng amon nga pag-celebrar sang Brigada Eskwela 2022. Kami sa MG Medalya nagapangayo gid sang Okay na while sira ang imo anay greetings. Katuan ko naman si Ma'am. Ma'am, morning. Good morning sa Hari lang tanan. atong kami radio parang wave sila si mo damo na dayon na nagabugno. Ano? Good morning. Watching from MG MIS. So Yes, sa inyo sir. ni Guro, Thank you for si watching. Dorina Britannia. Oh, Yes, sir. Si Ma'am Dorina. May straman siya. Yes, sir. Sige. So yes, ma'am. Go Yes, ahead. sir. Good morning, everyone. Sa tanan nga pamati sa Action Radio kag nagatanaw sa FB Live. Madamo gid nga salamat sa Action Radio kay gin pasugtan kami nila nga
kadto diri kag mahatag ma-invite ang tanan nga mag-upod sa amon brigada eskwela. Now, ang Brigada Eskwela, nag-kick off ini last Monday, no, kagdo until 26, hindi ko magsala do ang balto din nila. Sir, dito sa inyo, ma'am, ano na ang mga activities ang ginapatigayon naton? Yes, no, Action Art. Bali, ang sa MG Medalya Integrated School, nagsugod na ni sang August 1, Monday, kag magatakop ang amon nga Brigada Eskwela sa August 26. Kahapon, naghiwat kami sang ginatawag nga kick-off parade and caravan para matigaan namon sang do initial nga input ang amon pagpatigayon sang Brigada Eskwela sa amon eskwelahan. Ma'am Jane. Yes, sir. Ma'am Jane. Yes, sir. Ang caravan gin updan sang mga stakeholders sa Barangay Pahanukoy upod sa PNP Station 8, BFP, and sa barangay council and the teachers ng MG Medalya. So, bali after sa dong inyo parade, today ano mga activities? Kasi una, dumduman ko sang timpo ko, way pa man yung mga brigada eskwela, sir mo. Ano pa estudyante, singuna hindi makadto sa eskwelahan sa first week sang opening of classes kasi lang may mga bariri ito, limpyo. Sir, ang inyo school, in preparation sa opening of classes, why ideas ang na-damage ang udet? Ano ang mga kinanglanon nga, basi may mga stakeholders kita ka monitor nga mag-amot dira sa inyo? Yes, Action Art. Bali sa kagapon, Action Art, balik ko na kagapon sa activity, ang kick-off namon and caravan. Baligin na tinan naman sa amon nga mga abot mga teachers no kagamon nga mga stakeholders, may araman sintay mga parents no, especially mga purpose nga mga parents. Nagbuylogin sila sa pag-celebrate sa aton nga opening sa aton nga Brigada Eskwela. Kag nami gid no kay didto kahapon nag-commit sila no. May ara kami sang pledge of commitment nga wherein ang tanan nga stakeholders nagpirma gid no sa among commitment wall. Kag it comes sa damit naman sang bagyong Odette, bali minor lang gid ang igo sa amon sa eskwelahan, ang naapektuhan lang amon nga stage no. Kag do amo man lang yang mga classrooms do wala gid yan na igo. And then ang amon nga preparasyon, parte sa amon nga preparation sa face-to-face classes nga matabo this coming August 22. So, ang brigada, dako nga party wherein mabuligan ang eskwelahan sa pagpreparar sa sining face-to-face learning, no? In-person classes, gid. Kag Action Art, dugang lang gali, no? Kita sa MJ Medalya, may ara sang duha ka option ginatag ang DepEd sa aton. Ara balang 3 days in-person classes and 2 days distance learning. Ang isa sina 4 days in-person classes and 1 distance learning. Kita sa MG Medalya Integrated School, opted kita magpili sang 3 days in-person classes because kakulangan sa aton kwarto sa eskwelahan. So amo na yung amon ginpili ang 3 days in-person classes nga face-to-face kag 2 days nga distance learning. Yes, kay hindi man pwede nga doon sa dinas ang students. Bali may ara gin Ma'am Jane nga kwan nga social distancing nga ginahambal nila. So bali in terms sa pag-umpisaya sang in-person classes, ready na gid kita. Prepare, sir. We're continuing to prepare the classroom, most especially. So, since last time, nag-prepare na kami for the proposed face-to-face classes. So, subong, sir, gina-continue na lang namon with the help of the students and also the parents. Gina-prepare naman ang classroom by cleaning the classroom and the surroundings, and also, sir, nang gina-identify kung anong kulang sa classroom, ano ang kinanglan pa sa classroom para nga mangin prepare para sa face-to-face classes. Luwas nga daan, sir, minyo sa COVID, ang isa pag na-worry tayo ng lamok niyo. Dengue, di ba? Leptospirosis and all. So, ang school nato niya ginatingguan gid subong through the leadership of Sir Herminio nga ma-preparar gid saya. So, a week long, o lawig-lawig pa kay 4 subong until 26 pang yung mga preparation, di ba, sir? Yes, sir. Yes. From klase namon masugod na sa August 22. So, bali, ano may mga paminta ka mo na himuon? Anong ginahimo sa mga parents na subong, sir?
Ang ginahimo sa mga amon parents, nagapanglimpyo sila sa amon nga ano na yung gulayan sa paralan namon, ang amon nga bag program, kag ang mga amon nga mga drainage system ginabuligan kami nila. Ang paminta namon nga action art bali less priority namon kay ang subong ang priority namon ang amon gid preparation sa face to face mo. Yes. Ang compliance namon sa nga ma-maintain bala ang social distancing, mga signages nga wherein kung may mga bata na sa eskwelahan, hindi sa mabudlayan kundi ang mga ruta pakadto sa room sang kinder, sa room sang high school, amo na bala. Kag ang gid mostly compliance gid sa sini nga face to face ang ginaprepara namo. Okay do bag upa man na ding eskwelahan nyo, no? Ang bago da action art ang senior high school. Senior high school na yung bago. Ang gamon niya sa gilid, do ay panaya. Pero okay man lang na. Pila ka bilog, sir, ang population mo? Last school year action art, ang amon nga population, 2,956. Damo, including na from kinder to senior high school. With 84 teachers. Baka damo mo sa inyo? Yes, sir. Diba? Tanan ini sila vaccinated na kamoy tanan nga teachers. Yes, action art last ang pagtublang pag-required nga second dose, tanan nga teachers na na vaccinated kag mo di sa aside gitigaan na kami sang city seal of sa amon nga department sang Bacolod. Okay, so naka second booster na kamo. Ang iban sa amon naka first naka booster. Do wala pa magro sa mga second dose. Wala pa. Di pariyo ta. Gawlat mo lang kami sa signal for the second booster para mapabakuna ta. Yes. So again, Ma'am Jane, sir, basi may ara pa dira nga way malabutan sa inyo sining ginhimo nga karaban kag campaign, at least paagi diri sa airwaves sa Action Radio, paagi sa Facebook, malabot naton sila karon nga aga, Ma'am Jane, sir. Yes, sir. Sa tanan nga hindi lang sa estudyante kag mga ginikanan sang MG Medalya, sa tanan nga naga-star sa Purok Pahanukoy, kami naga-himyo sa inyo nga kabay ka kami inyo buligan sa amon nga advocacy sa Brigada Eskwela para nga mapa-improve ang amon nga eskwelahan, hindi lang nga mapa-improve ang physical but to keep the school safe and conducive for learning for the students and learners. Sir? Action art, dugang ko lang, no? Sa MG Medalya Integrated School, mayroon kami programa Action Art nga ginagamit wherein mag-address sa mga programs, projects, activities sa schools, ang ginatawag nga 3Cs, ining collaboration, cooperation, kag coordination. Wow. So, tamo nang strategy na bumon nga ma-address namo ang mga programs, activities nga kag mga issues nga nagakatabo sa amon school. Kag sa liwat, mapasalamat ako sa Action Radio, no? Sa upod ko si Ma'am Jean, thank you so much Action Art for giving us opportunity. Action Radio, salamat. Kag ang amon nga tagline Action Art, sa pamilya, MG Medalya, tanan nga bata, masadya, baskog kagarangkada, ad astra per aspera. Mag-amon ang kuan inyo, sigurado na suportahan ka mo ni Action Eric da. Teritoryo yan na mo. Teritoryo yan na. Sila niya, 2 ka container alcohol sa imo na, sir. Kaya na problema. So anyway, thank you, Gid, for your time and for trusting Action Radio Bacolod nga makabulig kami sa inyo campaign. Sir, kag Ma'am Jane, thank you, Gid, for coming. Thank you. Thank you, madam. Mga salamat, Action Radio. Action Art, thank you. Salamat, Gid. Alas 9:10. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan,
ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan. Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot,
maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo na tungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang. Mo naton bala, dakop ka, daog ka, Rolita promo sa Action Radio Bacolod. Hindi ka mo magkalipata, kay nagapadayon ini siya. Magpamati lang kamo sa Action Radio Bacolod, and then may chance kamo nga magdaog paagi sining nga promo, kay ini siya isa ka on-air promo naton kag araman sa Facebook no, ang madakpan nga nagapamati hatagan sang kupon nga pwede niyo gamiton nga amo ni siya ang igabutan naton kung sino ang mapalaron nga magadaog. Kung magabutan ang numero sa imo kupon, gilayon magkadto personal sa Action Radio Station, dala ang imo kupon kag para magpatiyog sang aton dakop ka, daog ka, Rolita mga ka-aksyon. Sa mga magabaton or magabutan sa mga programa sa aga, no, tubtob sa udto, drama man, hasta sa aksyon balita, banat bulig, kung ikaw taga-syudad sa Bacolod, ti pwede kagidya makakadto diri at tubtob alas 5 sang hapon, agod nga magpatiyog sang Rolita. No? Amo na siya. Kag ang mga magabutan naman sa programa sa hapon, tubtob sa gabi, ilabi na gid hasta sa night patrol program, timiara kamo tubtob alas 12 sa masunod nga adlaw nga magpadulong diri mga ka-aksyon. No, mo na siya ang dapat yung gid tandaan. Ano pa? Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sa Bacolod may tubtob alas 5 sa masunod nga adlaw sa pagpadulong diri sa Action Radio Bacolod, no? May ara kamo ya until the following day or next day 5 o'clock sa hapon. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pauli. O kanami ang promo magasugod sa panabuton ng Agosto 15, tubtob Setyembre 17, tuig 2022. 5 ka simana nga promo or ang promo kag mayara sang 2 ka winner kada adlaw, Lunes tubtob Sabado o kung total nga 60 winners. Mga posible madagan mo, may cash, may gift check, may appliances, cellphone, kag bugas. Saksak ko bugas ni mo. Ang draw ang may presensya sang representante halin sa Department of Trade and Industry o kon DTI. Ang draw ang may presensya, no, sang DTI sa nasiling ko na nagaedad lang 18 pa sa kam pwede nga maka-entra sa promo. Isa lang ka best pwede makadaog ang isa ka persona sa promo. Per DTI Fair Trade Permit Number R6-Negros Occidental 045 Series of 2022. Ngagawon ko lang, no, kay maki-update lang kita karon nga morning, karon iyang August 4, karon nga Huwebes, last day of ERB hearing kita. Diambot kumusta tong 30 ka mga individuals nga ginpa-submit sa dugang nga documents. Natapos na balato kag may mga kwan gid man application sang mga voters registration nga may ara opposition na lately nga nabaton ang Comelec Bacolod. Online sa hotline. Joining us this morning is Attorney Katrina Kani on the line. Hello, Attorney. Good morning.
Good morning, Action Art. Mayong agaman sa imong tagpalamati. Salamat sa time. Ma'am, ma-check lang ko kumusta, ma'am. Natapos na ang kay today ang last day no sang ERB hearing. Ano ang latest update, ma'am? Okay, so last day subong sa aton ERB hearing. Sa subong ma-deliberate ang aton nga members ng ERB. Akong bala may ara kita nga i-disapprove or i-approve ang tanan nga mga applications nga na-file from July 4 to 23 naton nga voters registration. Pero ato ang maging obligar na ton gin pa-comply sang mga kinanglanon kag additional documents. Naka-appear tong mga at least 30 ka mga bakulod noon. May ara kita nga ginsomon mga 41 ka applicants. And out of the 41 may ara tatlo nga wala nag-appear despite nga may summon sila nga nabaton kag na-receive ang halin sa opisina naton. So ano matabo sini kun why sila nag-appear, ma'am? At ako ang ikaw, despite ng summon na paslawan ikaw sa pag-appear sa before sa ERB, so wala ikaw nakapresent no sa mga documents nga additional supposedly nga documents in support sa imong application for registration. So ang ERB mag-decide sa imong application based sa kung ano ang na-present nimo imong application at the time na nag-apply ikaw for registration. So bali automatic hindi na siya ma-include sa ipadala i-submit dito sa Manila. Madala tanan ina sila Action Art ang tanan nga mga list sang aton nga approved nga mga applicants for registration as well as ang ma-disapprove nga mga applicants for registration ginapadala ina naton sa aton sa Manila nga main office Action Art. Okay, pero ang final listing at the end of the day amo na makita na kung bala ining mga way malakip hindi na niya mag-appear. Hindi na siya mag-appear sa final list naton sa Voters Action Act. Although ang aton nga i-disapprove ang tanan nga mga disapprove nga mga applications na gina-notify ina sila naton. Okay. So out of 41 to kaguni duwaway mag-appear, bali na bala na ma'am kung may additional pa nga numbers nga most probably ma-disapprove ang ila application? Not necessarily man Action Art nga ang tanan to nga 41 automatic na disapprove or ma-approve man Action Art no. So may ara dira nga ma-disapprove, may ara man nga na-approve sa aton nga ERB. So the final list will come out na next week na Action Art. Sige. Anyway, kabalo ko medyo sa ako kamo dira. Ma'am, after sini sang today's ERB hearing, what ano pa ang mga nabilin naton nga schedule of activities? Sa subo after sa ERB nato na ato naman nga patigayuno ng pag-inspection sa aton nga mga voting centers and perhaps may ara kita no mga voting center siguro nga ginatuyo naton nga i-decongest naton, i-transfer naton sa tupad nga mga eskwelahan kay ang clustering sa aton nga presinto sa barangay kag SK nga elections is different from the national and local elections. So kung national and local elections ang aton maximum number of voters per cluster precinct ginaalaw kita sa 800 ang sa SK nato sa barangay elections nato niya may ara lang kita 400 maximum sa aton nga so mas madamo ang aton nga precincts to function sa barangay and SK elections compared to the national and local elections naton. Sige. So istoryahan tala na galing kay subong mo na gyapon ang ginabantayan kung bala madayon depende sa mga desisyon kung bala may pag-akto dito sa Congress ang aton sini nga mga miyembro sang both chamber amo pa nagbalantayan ta subong attorney. Yes, Action Art. But kami sa COMELEC, ma-continue lang kita sa aton nga mga activities, sa aton nga preparation based sa aton nga calendar of activities man. On that note, attorney, salamat sa time. Kahapon gali pag ulan-ulan, way nagsululod ang tubig sa opisina mo? Nagbaha naman Action Art, no? Ginatanaw nato ang salakyan nga nakapark din no, sa kuana. Naga-enjoy man ang nagapalipot ng mga kabataan, naga-enjoy man sila sang langoy-langoy sa baha diri sa tubang opisina. Wow! Daw na himo nga swimming pool, gali nang imo tubang sa opisina mo? Yes, Action Art, nag-enjoy sila sa salom-salom.
Sige, sige. Attorney, salamat gid. God bless kag regard sa tanan. Salamat, mayong aga. Ay, may instant sila nga swimming pool kabataan kapon tuplo paligo sila kuno sa tubangan sa gumilek plus likod kundi aras kilid bay center da. No, kada ulan na nagadalom ang tubig da mo. Morning lang kay Brian Peruelo, Nida Tuazon, Mark Montelibano, kay Idi Laos upod ginana Isabel sa Victoria City. Araban si Vin Itni Nat. O sige, kabudlay ba saon kagin pangbaliskad mga apelyido mo? Si Angela Gayondato Castillo. Sign on to sign off gid siya kuno. Salamat gid Nakahingagaw pa si Pari Noel Zambales. Thank you man kay Kit Susano kag Carmelita Villarino, Anita Lumangyaw, Jocelyn Song Comedia. Yehey! Morning! Kag kay Bibot Song morning man. Michael Singo Lamain, Araman Honorato Maninoy Nunoy paglumutan kay Nunoy Meng Aga, Iting Magapan kag kay Gina Oybok Robana. O salamat Jose Serxis Haliares kag Dichel Rojas. Makoy Galicia, araman si Liobert Polvora kag Jonathan Dagono. Way tagaling tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Webes nga presentation sang inyo palatuntunan Action Hotline. With Action Oliver Pason sa technical side, backup si Action El Rido Tilios ang aton IT expert, nagbulos na kay Action JM Baikin. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!